Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa sanigad nga mga tanion, mga kaaksyon, nagapadayon ang joint press briefing sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung pideya kag Philippine National Police angot sa madagoon nga misencounter nga nagluntad kagabi dito sa bahin sang Commonwealth Avenue, syudad sang Quezon nga nagresulta sa pagkamatay sang duha ka miyembro sang pulis kag pakapila sang apat pakaiban. Ang ining misencounter, mga kaaksyon. Sino ba lang dapat na rin nga manabat? Sinong dapat na rin nga basulon kag sinong dapat na rin nga kasuhan? Ongoing kag nagapadayon ang joint press briefing sa nga PDEA kag PNP dito sa may Campo Crame. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa luwat na mayong hapon naman, Bacolod kag Bugos nga pungsod sang Pilipinas. Action Reports After Edition matulutawhay. Malinong kag masulusulhay ang subong adlaw. Bangod kalaban nga mga tao, mga kaaksyon, wala sang trabaho. Labi na sa mga opisina sang gobyerno, sa mga eskwelahan kag bangko. Kay man nagadumdum kita subong sang anibersaryo sang People Power Revolution. Ang ginatawag mga kaaksyon nga ang himagsikan ng lakas ng bayan. Ginatawag man na rin revolusyon sa EDSA sa itong tuwig 1986. Inyo kaaksyon-aksyon na Marlon Hervaya. Amo ni sa mga ika-35 katuwig nga pagsukat. Anibersaryo sa People Power Revolution. Hitabo ini mga kaaksyon sa demonstrasyon nga nagaduga ini sang apat kadlaw halin Pebrero 22 tubtob Pebrero 25 sadtong 1986. Amo ini ang tuig kag tiyempo nga way pasang high-tech kag moderno nga mga gadgets mo. Ining 1986 nagahampang pa kami ni Aksyon Oliver sang Pico kag Kalu. May paaman pa nga syupo. 1986.
grade ano ko na sa 1986 man, grade 1 kon grade 2. Kaya mo na tabo mag-aksyon ang aid sa People Power Revolution. Nag-ugat ining revolusyon sa serye sa mga protesta sa mga tao nga nag-aaway sa diktadorya nga pagpamuno ni Santo Presidente Ferdinand Marcos. Labi na sa natabong nga pagpatay kay Nino Aquino sa 1983. Ang mga kilalang tao nga nagupod sa ning protesta maka-aksyon magluwas sa mga sibilyan, militar, may mga alagad man sa simbahan, pareho ni Jaime Cardinal Sin. Nawining protesta nagresulta ini sa paghuyang kag pagkausmod sang panggobyerno ni Marcos kag ang paggabulos ni Corazon Aquino sa posisyon nga ginbayaan ni Marcos. Ang mga demonstrasyon maka-aksyon na tabo ini sa Epifanio de los Santos Avenue, aman ang ginatawag subong nga EDSA, subong isa na sa mga bantog nga lugar dito sa Metro Manila. Inyo ka-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong nga mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan, una kita sabahin sa nga balita lokal. Pila ka mga bakulod noon kag Negrosanon nagtipon para ipakita kay Vice President Leni Robredo ang suporta sa plano nga pagpili sa 2022 nga eleksyon. Grupo nga ginatuwag Negros for Leni. Opisyal nga ginpakilala sa mga hapon ang tuyo para hatagan sang dugang nga kusog. Ang Vice Presidente sang pungsod sang Pilipinas para magdesisyon nga dayunon. Dayunon ang plano nga pagpapili bilang pinakamataas nga posisyon sa gobyerno sa Pilipinas, ang posisyon nga Pangulo. May pila ka mga kilalang nga tawo kang opisyal sa gobyerno nagupod man sa paglunsar sa mong lamang nga hapon. Nagasaksi man kita, nagtambong man kita magka-aksyon sa isa ka kalan-an diri sa Bacolod City. Isa sa mga nagtindog leader diri anay Negros Occidental Governor Lito Cosculuala. Kasadtuti nagsuporta man sa mga kandidato sa nga Partido Liberal nagligad nga 2016 nga eleksyon, kag nagasuporta man sa tandem nga Marlene. Pero medyo hindi mayong resulta to. Kay kalabanan nga mga ginsuportahan nga kandidato, bagid ta na makabutwa, di bla? Labi na sa mga senador nga naggabugkos ang grupo atong ginatawag balang nga otso diritso bla. Tao kung sa mga hampang mga taksi maka-aksyon na bungkit urog gito. Ang diritso maka-aksyon imbes magdiritso sa Senado, nag-diritso sila tanas tangkungan. Amo ng kamaturan, bangod sa 8 ka mga kandidato sa pagka-senador sa otso diritso nga ang kalabananti Partido Liberal, lisaway gito sa nakasulod sa top 12, hindi bla? Pati ganing pinakasikat nga lantos patag sa politika sa Pilipinas. Di bla si Maruhas nagpapili man to senador, nagkabit-kabit man gani sa ranking mo, nadalahig pa ganing pinakasikat man nga apelyados patag sa politika diri sa Pilipinas nga si anay senador Bam Aquino. Way man to gani makasunod sa top 12, di bla? Ining Negros for Leni sa 2022 nga grupo sa Bacolod kag diri sa Negros Occidental, karonte opisyal na ginpakilala sa publiko. Ang pamangkot diri maka-aksyon may kagat-ayhan ini sa mga tao. Ang serbi diri nga balasihan sang sining grupo amo ang reaksyon. No, ang reaksyon sang mismo mga tao pwede gid nila magamit serbing balasihan sang sining grupo ni. Ang reaksyon subong sa mga tao hindi man pwedeng silingon nga hindi ni mapatihan ang reaksyon sa mga tao ni. Bangod ara ho, klarong-klaro kung kitang-kita sa publiko ang mensahe sa mga tao.
Man pagkatapos naton natambo mga ka-aksyon sa ring opisyal nga paglansar sang Negros for Lenny. Di siyempre balita na sa i-post tagid na mga ka-aksyon sa website sa Facebook sa nga DYEZ Action Radio Bacolod. Ato gani headline pa lang tong gina-post naton kaina. Nagasiling Negros for Lenny nga grupo diri sa Bacolod official nga ginlansar. Kaya siyempre ang pamulitika subong hindi lamang diri sa Negros Occidental sa Bacolod kundi sa Bogos nga Pilipinas ginakahidlawan ni sa mga ka-aksyon ta nga aman sumudan at na mamati ang mga ka-aksyon naton sa balita angos COVID-19 angos sa bakuna kontra COVID-19. Di ka na mention naton sa updates politika damo ka kuha atensyon nga mga ka-aksyon naton. Isa dire ka ehemplo man magka-aksyon ho ang paglansar na sa Negros for Lenny nga grupo dire sa Bacolod. Ang publiko may mensahe, may komento o kung may palag sa saring balita ni. Anong ginabot sa ringon naton dire magka-aksyon? Nabot ang gin-post naton nga balita sa FB page sa mga outlet man sa media dire sa Bacolod. Mapa telebisyon man, periodiko kon radyo. Labi na dire sa Action Radio Bacolod mga ka-aksyon. Ang mga reaksyon sang tao naghinuganas mo. Daw-dase pa nga isa alas 4 nga paghuganas mo. Damo dayon sang mga komento. Ang taradopang doon dire mga ka-aksyon. Kag ining reaksyon sa nasiling tara pwede gini magamit, pwede gini himuon nga basihan sang saning grupo ni para hibaloon kung nga amo ini ang reaksyon sa mga tao. Ang akon ginatumo diri maka-aksyon ang mga reaksyon sa mga tao nga kalabanan. O kung halos taran gani ang reaksyon ti why magitag pagkalain sa grupo di ko ni ginasugid tarang kabaturang reaksyon sa mga tao diyo. Ang kalabanan negatibong reaksyon nila karo bredo. Laro onta why tagay mo istorya di why gimi mo istorya ni pala tuntunan di. Kung nagin-mono talang kagin pabalo kung ano ang reaksyon nga nakita naton, nabasahan naton sang mga tao nga nakakita, nakabasa o kung nakahibalo sang sining balita angot mga ka-aksyon sa paglansar na sang Negros for Lenny. Ang kalabanan ginapuntariya hindi si Vice President Leni Robredo kundi ang ginapuntariya ang ginatuwag nga dilawan. Ang dilawan ti atong grupo ang grupo sa Partido Liberal, ang grupo sa ginatawag Otso Diretso. Kung si Leni maka-aksyon, lagid man tanto sa isyo si Vice President Leni Robredo, Di bla? Ugaling kung kay sabla, kung masihan mo ang reaksyon sa mga tao, nadalahig lang si Vice President Leni Robredo sa mga isyo, sa mga opisyal, o kon former officials, o kon mga personalidad nga nagbugos sa tong Otso Diretso kag nagsuporta sa Partido Liberal. Kaya mo na ang kalabanan nga mareaksyon makaksyon ng habyog ara gyapon sa administrasyon. Nakabasa gani ko to Akso Oliver nga damo pa yan sa nag-mention sa ngalan ni Bongbong Marcos. Ikumpara kay Leni Robredo. Ara gyapon sa grupo sa administrasyon, ara gyapon sa grupo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginamuno talan ha. Way tadi sa ginaapinan, way tadi sa ginapagkalain, ginamuno talang kamotoran nga kita nato reaksyon sa mga tao. Ini mga ka-aksyon taran sa nasiling tara pwede giniya. Nangin basihan sa ning grupo niya. Nga gaduso kay Leni para magkandidata presidente sa 2022 nga eleksyon. Ako gadayaw ko, mas maayo nga temprano pagani mo. Ginumpisahan na nila pagwa sang pulso sang mga tao, mga ka-aksyon para hindi mabayhangan. Di ko na kospya ka grupo ni sa nagaplano man na mag-enkwentro presidente kay Leni Robredo sa 2022 nga eleksyon. Sugdan ko man daw. Umpisahan ko man ang pagwa man sang pulso sang publiko, sang pulso sa mga tao, ay ang Commission on Election o Concobalik nagsiling. Pagi sila sa nga spokesperson James Jimenez. Sila nga ining pagbutang sa mga campaign banners, ining ginasiling nila nga run
Inday Sararan, ambal ni Jimenez, why di sang nakomiter nga anuman nga violation, hindi ni magkabig nga premature campaigning, kayo na best why pa sang naka-file nga kandidato o kung kandidata, why pa sang filing sang certificate of candidacy. Hindi pa ni premature campaigning. So why sang violation dre? So kung nakospya kang grupo, sugdan ko man mo. Di ba? Kag ang ginapangita sang tao, subong maya kuntani kung mag one-on-one gid. No? Isa lang, dua lang bala ka kandidato sa pagka-presidente mapapili. Kaya kung magdamo, magtatlo, apat, or lima pa, matunga ya ang buto mo. No? Kaya mag-engkwentrohan na, mag-decide si Bongbong Marcos, former President Bongbong Marcos, magpapili man bilang presidente, kamanti may habyog man may puwersa pa man kag makontra si Inday Sara Duterte. Ang mga supporters ni Marcos, sumalakdag man sa nga Duterte administration, ang wa sila maka-action matunga. Ang makabintaha diri si Vice President Leni Robredo. Amo na ginapangita sa tao, dapat kuntani one-on-one. No? Opposition versus administration. Dua lang pilian sa mga tao, bla. Para tarang mabalaan, kundin gid ang majority nga mga Filipino nga luyag magsunod bilang leader sa atong siring nga nasyon. Una sa balita, una sa aksyon. 501 Action Radio Philippine Standard Time. Hinuganas diyon mga ka-aksyon ang reaksyon diyo kapag buno sa ring politiko ho. Papolitikang balita dari sa pungsod sang Pilipinas. Ano paginiba sa ring balita sa bahin sang lokal? Liga ng mga barangay President Gonzales ginkalipay ang pagsanyog sa implementasyon sang road clearing operation sa nagapadayon nga validation sang CIDG. CIDG, DILG, nga CIDG man ang aton man. Sa konsidya tubang diho, kita ko sa television sa monitor naton, si Sinas, dumduman ko ang CIDG, edi pulis mo. Ang hepe sang PDEA, ang hepe sang PNP, sinabtanay sa mga sabat sa malamang ko tanong sa media sa joint press briefing sa PDEA kag PNP dito sa Campo Crame ba doon tada karon duga-dugaya. Kaya mo ning Liga ng mga Barangay President ginkalipay ang pag-improve sa implementasyon sang road clearing operation. Amo ning ginatawag mga ka-aksyon nga ang performance sa makulod sa ikaduwa nga bahin sang road clearing kuno nagsanyog, kuno nag-improve. Tod. Amo man ning ginhambal mga ka-aksyon sa Negros Occidental Validation Team nga ginapamunuan sa DILG. Pila bala ka porsyento? 100% gidbla. Sipot o kon ubos-ubos gidbla tanan nga mga obstruction kag illegal structures. Kakasgid, ubos-gid, why nabilin? Aber, libutan nyo be kung may time ka mo. Ang inyo sa nga barangay be. Pati downtown area bilantawan nyo be. Kung why na sang sablag o kung istruktura be. Nga illegal. Kung makita ka mo dira, aber, picturein nyo be. Kay padala ta sa sining validation team. Nagpamangkuton kung ina ang illegal o kung hindi. Aber. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balita, angot sila nagasiling mag-aksyon nga may report na nga napadala ang validation team sa kay Mayor Bing Linardia. Kagapila sila ka mga opisyal sa nga sunod kahapon. Ang natawag nga compliance assessment and validation sa implementasyon sa nga DILG Memorandum Circular Number 2020-027. Ang kagin report nga tapos na daw ang validation. Aring standard ho, nga ang standard indicators nga gingamit sa nga DILG agod i-tabulate ang scoring system. Ordinance, bo silingon ordinance sa angot sa clearing sandalan kag pagdumili sa illegal obstruction 15 points. Babangkot di sure nga wala sang illegal obstruction. Ikaduwa, inventory. Amaning listahan sa nga provincial city and barangay roads with obstructions 5 points.
Ikatatlo, road clearing. 50 points. Ito na akong puntos ang road clearing, no? Kaya mati mo gini ang tinutuyo. Sini mo? Ikapat, displacement. Nakasilindering ang LGU has a displacement plan, program kon strategy. Estratehiya sa mga apektado sa clearing operations. Dapat may muna sila 10 points ina mga kakson. Ang masunod, rehabilitation. Ang pagtinlos dalan, sidewalks, kag mga lugar nga dapat ibalik gamit sang publiko, 15 points. Ang dalan dapat tinluan sa mga obstruction pati sidewalks kag dapat ibalik sa publiko ang paggamit sini. Ang dalan sa downtown area kadtuan nyo na. Ang mga nagapalarking dira nga salakyan sa kilid sang dalan kag may araw pagani hindi lang parking kundi pundugid. Alin sa aga hasta maggabi sa kilid sang dalan. Ang dalan iya ka gobyerno ano ina? Hindi na obstruction. Sining-sining lang ah. Una sa balita, una sa aksyon. 5:06 Action Radio Philippine Standard Time. Aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, Nubo Saka, Saka Nubo. Daw pareho lamang sang balod ang habyog. Nagligad nga Martes makaaksyon ang datos sang PIMT nagapakita. Kuntan ni ara na lamang sa 59 ang active cases sang COVID-19. Pero sa record kahapon, Pebrero 24, bad news. Kayman bumutsyog naman sa 78. 19 gid kabag-o nga kaso ang nagdugang diri magkaksyon. Pabatuod labang na ang kagaw nga kasi corona padayon gihapon nga nagalambada sa aton di. Kag nagagwa sulod sa aton sa nga probinsya. Mga taga silay atensyon. Dapat na naman ka magbalik da sang doble o triple nga paghalo nga aman. Kaysa 19 ka mga nagdugang mga kaaksyon, ang 15 ka bag-ong aktibong kaso, ara gid sa inyo sa nga syudad. Nagdugang mga kaaksyon. Sa mga lugar nga kuntan, hiluway naman sa aktibong nga kaso, halin sa 13 nagligad nga COVID-19 free, subong nabuhinan, naghimo, siyam na lang, may 4 naman nga nagbalik naman ila sa nga active case. Amo ning pinakamabudlag nga sitwasyon kag panaligban gapon sa ato sa nga probinsya ho. Kung paano mapasigi-sigi ni ang pagpanubo sa mga kaso bla. Ang todo dari nga pagpangamuyo siguro ra gyapon dapat atumdumdumon na. Paghalong dapat gyapon hindi daton sa pagdulaon sa aton sa nga lawas. Sa balita nasyonal, tiyang hangover sa trahedya nga natabo sa Commonwealth Avenue, sunod sang Quezon kagabi. Ang ining pagbiniluhan ay tiro sa mga katapo sang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Why sila magkalalahay nga pareho man ang sila gali mga tropa sa gobyerno. Ang resulta sa niti duwag ang pulis. Pugday patay gid, 4 na ring pilason. Ang isa diri sa 4 makaaksyon pulis gihapon, subong aras kritikal nga kondisyon ay iban nga pilason te miyembro sang PDEA. Anong tugahon sila makaaksyon nga imahen sa mismo PDEA kag PNP? Kag anong tikang diri nga himuon sa atos ganay gobyerno man para hindi na masulit ining insidente? Daw ang DOJ nagmando na si NBI nga maghahimo sang kaugalingon nga investigasyon para mabalaan diri makaaksyon kung sinong dapat diri nga basulon PDEA balakon pulis. Sus, linagapak pimo sang lupok sa mga bala. May ara sa nakakuha sang video mo gin-record niya. Mga 3 minutes sobra guro to. Ara sa lapit-lapit, sa sapiyak sang gadalan. Sinag ko, bilib ako sang kaisog to sa nagkuha video ba? Hela hambal ito ba daw pelikula lang ba? Ato na, siling ato na. Yung nakapula. Kung sa aton babla, pugday na. Ara may kadalagan. Mga video sa pulo parago man sa So man yung mga ka-aksyon ha.
Ang NBI diri mo ding mahimo sang investigasyon kay di man pwede nga PNP kamanti pulis diri magka-aksyon ang imbolbado. Dito ni sa may Commonwealth Avenue, ang driver sa mga salakyan nga naglabay silang lugar hindi ba kinulbaan man ay nagpundo. Ang problema sa trapiko kagabi mag-aksyon kaangay lamang sa isda nga tinapasulod sang lata mo. Kung kaisang ginatawag nga misencounter, hindi lamang ni bagod sa kakulang sang koordinasyon kundi resulta man isang gulpi lang ang pagkakurdam la. Parang tao may ginabatsyag nga kurdam ginatawag mo. Mayo kung robot na nga waay sa balatyagon. Kung aga kakibot ba ng tao, ginakurdam na maka-aksyon. Isa kag isa di gusto nga maunahan na tiro sa isa de kontra. Ang ining pagpangapin sa kaugalingon ni para hindi maunahan ti amo ginang perme ginapanumdom. Sa aton sa mga otoridad sa isa ka makabig delikado nga operasyon. Pero dapat dili nga aktuhan sa mga law enforcement agencies naton diri sa Pilipinas. Kung anong pagsulundan nga dapat kita na itumanon, antisibulyada ang anuman nga sahi sa operasyon para mapiho nga ang operasyon. Ang target, amogid ang punteriya nga sindikato o kon ilegalista kag hindi kay ang pariho nila nga tropa. Una sa balita, una sa aksyon. Antes na kaduwa ng ato sa patrol, gusto niyo makabati sa balita nga pwede nga makapa salamukan sa inyo sa ginainom? Pwede nga makapadundan sa inyo sa tutundan samtang ka managakaon? Or balita nga pwede makapayuhom-yuhom gawa sa inyo sa mga nawong? Or pwede man nga makapakurinot sa inyo sa agtang o kung makapasaka sa inyo sa kilay? Now, balita sa ibang nga pungsod maka-aksyon dito sa Ontario, Canada, inasahi din nga abilidad sa isa ka driver mo. Sa bilog kakalibutan, siguro siya lang ang nag-aisahanon nga driver nga may amo sa nga sahi sa abilidad. Ang kung ari lang nga tao diri sa Pilipinas, partikular diri sa Negros Occidental o kung sa syudad sa Bacolod, ang isa nga storya pwede gindi mapadala sa ato sa nga drama nga puwerte nga ability. Anong balita ho? May isa ka driver nagamaniyo sa isa nga salakyan, hubog. Ang hambal nagalakwid na. May paaman pa nga kanta-kanta. Nagpadalagan sa pasurip sa isa nga salakyan. Ang kada sigon, 4 ka beses sa legal limit dito sila. Tekon ang legal limit to, butang tabi 80 kilo. No. Ang legal limit 50 be. Tinlagan niya 4 ka beses, sobra 200. Hindi na guro 4 beses, basi 3 beses guro niya. Ang Halton Regional Police Service nagsiling sa siling Twitter, nakapost man sa Twitter nila. Nga ining driver mga kaaksyon amo man ang nag-report sa pulis sa 911 kag nagpabalo. Padalagan sa sang tudo-tudo kag nagakomiter siya sang krimen. Ang pulis nag-responder. Ginakop ining driver. Sa simpleng istorya, siya mismo nagpabalo sa mga otoridad nga nagsupak siya sang kasuguan. Sa aton nga istorya, di nagkwa sa bato sang bato kagin pokpok ya siya sa nga ulo. Ang kaso maka-aksyon impaired driving. Isa ini ka criminal offense. Sang isa ka tawo nga nagamaniyo sang salakyan impaired. O sa ringon pinahina. Ginopdan sang alkohol o kon illegal nga droga. Di mayamo kamo sa nga abilidad. Ang mga amigo sa nga driver na dito sa ila sa nga lugar, ginabasol siya nga inimo manata nga inimo mo naman kung natawa priso ka. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:13 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin nato na sa nga biloon ang observation report sa ato sa nga patrol. Ibalon tabing trapiko diri sa Bacolod City, particular downtown area. Wanhawan gibada ang illegal structures or ginatawag nga obstruction mga kaaksyon. Inang road clearing di wala niga punteriya sa illegal strukturang illegal kundi sa ginatawag obstruction bagay nga nagasablag sa dalan nga dapat agyan sang publiko. 5:14 sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kabin.
Sa saninga mga tiniyon aksyon mar, di kwitan to mo sinagkabugat ang trapiko diri sa palibot ng plaza publika. Kakaangay sa imo agin mensyonara, bago gidamang bisan diri mismo sa may downtown area mga kaaksyon. May pipila ka madipasay nga jeepney nga nagaparada sa kilid sang dalan pero hindi gin man makaapekto sa tayo yun abi nga pagbiyahe sa mga motorista nga nagarabay man mismo sa mga lugar. Labi na magkaaksyon diri sa bahin sang dalan Gatuslao, ang direksyon from north going to south. Ang north going to south nga direksyon, ang mo dipasay nga jeepney nga may ruta shopping Lasal o kung magkaaksyon ng pribado nga salakyan nga halin diri sa may downtown area nga digtuman pa pauli so nga bahin sang syudad sang Bacolod. Gani magkaaksyon sa ning hapon hindi tanto mo sila ka problemado kung trapiko ato bagabalan sa palibot sang syudad sang Bacolod. Bisan pa ha diri sa may area sa ginsangan sang Rizal Gatuslao malapit sa may San Sebastian Cathedral kabisan magkaaksyon ng mga cases dira kung mga tinion nga medyo nagahinay ang trapiko pagod man nga may nagatabok sa may pedestrian lane kinanglanon nga papundohon gid sa mga traffic enforcer para maligwahan ang mga pedestrian mga kaaksyon. Kaya sa ring hapon diri sa Rizal Gatuslao makabig lamang din nga light to moderate ang sitwasyon kung trapiko nga aton pag-aambalan. Dahil area so nga hindi man sa tanan nga matriyon ang kapatungan ang traffic enforcer pero wala gid man problema dira. Ang trapiko mga kaaksyon, ang tagsa ka mga motorista nga nagrabay sa mga lugar nagatag ligwa no sa kaupod Manila sa dalanon mga kaaksyon. Ilabi na nagawa naman da ka mga direksyon ang korabi ng mga salakyan nga gikan sa duha ka magatuoy nga direksyon na nagalabay. Mga salakyan gikan south going to north, kaya mga salakyan gikan east going to west direction mga kaaksyon. Ang north to south to north, of course, ang mga salakyan nga palusot diri sa may area sang Galo Gatuslao, diri sa area sang Burgos Gatuslao, diri mga kaaksyon diri sa Isacamol, malapit sa Burgos Gatuslao, and diretso dito sa likod sang provincial capital mga kaaksyon. May ruta. Kung ikaw naman halin ka diri sa east going to west, most probably halin ka diri sa may Rizal Lacson, dahil mapasulod ka makaaksyon pa plaza publika. Mga ruta naman di pa sa nga jeepney, pribado nga salakyan, nga may karagtuan na downtown area, kung reclamation area, o kung may pila ka may establishment komersyal nga karagtuan, may mga transaksyon, kaugalingon, mga kaaksyon. Sa piyak na bahin, ang patol actually aling kita dito gid sa may Magsaysay Lacson. Here from Magsaysay Lacson na kaaksyon sa ning hapon nakabig lamang dari nga light to moderate ang traffic situation. Wala problema kung traffic ang pagabalaan. Kung makaaksyon nagaganan traffic lights, may sistema gid man kung trapiko, wala nagaginuto ka masalakyan dira. Ligwa gani especially mga salakyan gikan diri sa may north going to south. Dahil sila nagalusot abi sa may Lacson extension mga kaaksyon. Ang Lacson extension kung mga apat kalinya malabihan sa mga motorista duha ka linya sa tagsa ka mga salakyan gikan sa magkatuway nga direksyon at istayo yon wala problema ang trapiko sa ning hapon mga kaaksyon. Pero kung diri ka naman sa area sang Lopez Haina from Gonzaga Lopez Haina, expect ron man nagaraan nga mabulubog at ang trapiko sa ning hapon nga matamat na ang pagginunsok sa mga salakyan ga congest kun baga mga kaaksyon. Ilabi na rush hour oras nga nagapinauli nga ato mga kaaksyon sila man tagsa ka mapuruyan gikan sila man nga tagsa ka ginatrabahuan gani diri sa area sang Gonzaga Lopez Haina. Expect ron na madabala ang pila sa mga salakyan. Ilabi na kung ikaw diri mga kaaksyon gikan nakatundan o doon na sidang nga bahin sang lugar from west going to east nga man. Kaya kung mga kaaksyon iban nga masalakyan, wala na dito nagalabay sa may Burgos Lopez Haina. Diri na sila o ga-divert sa area mga kaaksyon sang Gonzaga Lopez Haina. Kaya kung diri ka marabay Gonzaga Lopez Haina, lapos ka man na Japon Las Palmas mga kaaksyon. And then from Las Palmas of course, dire-diretso lang man na siya labot ka dito sa may circumferential road. Kasi nga po, hindi mo sila kaproblemado kung trapiko ang baton pagamalaan sa mga mismo nga lugar. And mga kaaksyon diri sa area sa circumferential road nagakandak diri sang operation kagalaga pang man pang check abi katapos ang mga otoridad labi ang Negros Occidental Highway Patrol Group hindi lamang diri sa Bacolod bisan pa sa luwas sa Metro Bacolod mga kaaksyon para yun ang ilang pagpatigayon sa mga operation para mamintinar gid la nga nagasunod sa tanan nga mga layi sa dalanon kag mga pagsulod dahil batuman sa Land Transportation Office ang mga salakyan nga nagabiyahe sa tanan nga mga tinion. Kaya mga kaaksyon ila diri panumdom basta National Highway likawan gate ang pagliko gulpi lang sa dalan kay kung hindi ka maghalong nagapinagusto ka magdabili ko makaaksyon na himo ni makatugas ang aksidente sa dalanon bisan pa makaaksyon according diri sa kaya Police Major
Roberto Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Basara kag sa area nga damo sang taho, labi na mga kaakson mga lapit sa merkado, eskwelahan, mga ospital kag iban pa. Dapat mintanaro mo gid ang 30 kilometers per hour nga limit mga kaakson. Agud nga maka-preparar ikaw kag hindi ka gid ma-involve sa naman mga aksidente sa dalanon. Action dyan. Pag mga kaakson kaya ka National Highway, Action dyan. 60 kilometers per hour. Pero dapat alerto ikaw, agad marikawan ang nanuman nga aksidente sa dalanon. Kung ikaw sa Gyapon ang nagapanakayon. Nga rin Action dyan. Major Roberto Action dyan. Mariano, nagpamuno sa Negros Occidental Action dyan. Highway Action Mar. Standby ha, balikan taro kadway. Action dyan, balik si mo. Yes, Action Mar, yari ang kompleto ng panumdom sa aton nga otoridad. May kangkana nila binakon na sitwasyon ng pagbiyahe sa dalanan ng pagamalaan dahil sa sunod sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sean, sa ating pa. Yes sir, actually sir, yan yung gusto nating mangyari sa mga highways natin, maging clear sa lahat ng mga obstructions and sa lahat po ng mga nakapakatang mga sasakyan, lalo-lalo na po yung mga malalaking sasakyan, yung mga truck. Sa gabi po kasi visible yung iba na nilalagay na ng mga warning device. So dapat sir, meron talaga mga early warning device yan. Opo. Sir, how about naman po itong pag-U-turn po o pagliliko po sa gitna ng daan po? Ano po yung dapat na ginagawa po ng mga driver bago po sila mag-maneuver na lumiko po sa daan, lalo na po sa National Highway? Actually sir, sa National Highway sir, bawal talaga mag-U-turn sir. Dahil kung makikita niyo sir, po ang mga highway natin, actually bawal talaga mag-U-turn dyan dahil puro mabibilis po yung mga sasakyan dyan. So, kung hindi ko po sila talagang totong ingat po yung gagawin nila, gumilit muna sila and magpigil ang wala talagang mga sasakyan tsaka sila mag-U-turn o lumipat sa kabilang kalsada sir. Okay, sa mga main road po, National Highway, ano kaya yung speed limit po, sir, na i-apply po nila? Actually sir, yung speed limit natin sir, kung tutuusin na meron nga dyan hanggang 30 km per hour pag nandun tayo sa matataong lugar sa mga public market, tapat ng public market. Yung iba naman sir, kung medyo maluwag tayong kalsada natin, nasa highway tayo, pwede sir hanggang 60 to 80 km per hour. Okay, safe na po sir, no? Safe ka rin sir, basta todo ang pag-iingat natin and pagka makakita tayo ng mga matataong lugar, siguro dapat talaga mag-slow down tayo. Kasi hindi naman po talaga ito mga expressway. Unlike sa Manila, meron po tayo mga expressway na umabot ng mga 100 hanggang 120 yung takbo ng mga sasakyan. Action naman naman i-answer Police Major Brito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group ang reminder, education sa tataran ng mga motorista, mga driver sa sasakyan. Kasi naman grabe mga masami hindi ka pa nakayon sa dalanon, agad ilaman may baluan kag malikawan ang aksidente sa dalanon. Mga kaakson sa nga po namin panyampo sa palibot ng syudad, malaya na ang panahon mga kaakson ang singkas ang init na matsakan sa Gyapon, pero marinali kasi nagabunok ang ulan, di ba? Ganit sa ito mga kaakson tanan, along na sa pagbiyahe karon man nga hapon. Sa ito mga kaakson basta mo sa ning panyampo na may man higop Rata sa Batrol ang tagliwot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon dyan. May balita ko di mga ka-aksyon ho sa bahin sa nasyonal. Kundi sama-sami ang apelyido sang amay amo nang ginadala sang lehitimong bata. No silingon kon legitimate children ang yasiri nga iloy kag amay legal ina nga mag-asawa nagpakasal. Legitimate children. Ang balita mga ka-aksyon nga may isa ka desisyon ang Korte Suprema
nga pwede na nga gamiton sang anak o kung sang bata kung luyag niya ang apelyido sang iya sila nga Iloy. No? May nga balita, kada mo mga cases nga mga amo ni mo. No? Balsang nga korte sa Paimaw. Alas 5:24 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagbanubalik dugang nga balita matapos lamang sa Cellphone Plus Gold. Okay, ato sa nga mga live streamers, si Christine Minyas Villalobos, bayong apon aksyon na monitor la kami Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. VJL Limbo, marlon nga monitor kami di sa Region Pearl Alhis. Jocelyn Lebon Dispoho, bayong hapon, VJL Limbo, happy birthday sa kay Raymond Aro. Dona Navarrete Macario, good afternoon, salamat gid. Dona Navarrete Macario. Manjo Biarneo, humayang hapon. Elizabeth Malakagamala, more power, keep safe. Kenneth Valencia, good afternoon. Idol, Marlon, monitor lang ko. Salamat. Melvin Peñafiel. Alberto Infante Talde, patamyo naman sa pamilya ko sa Palobandan. Mrs. ko, Maribeth Infante, kag bata ko kay Chloe at Iza Infante. Manghod ko kay Maria Fe Moreno, Rafi Moreno, Joy Infante, watching Jobael, Kingdom of Saudi Arabia. Ima Alcuela Kelstrom, watching from Sweden. LCJ, kung gusto mo mag-agwanta another 6 years kay Duterte, masukisya ka. Okay. Annabella, good afternoon. Watching from Iloilo. Pedreña Ironman, mayang hapon, watching kami. Pamilya Pedrena, from Barangay Hanubanan, Zone 6. Homalumina, good afternoon. Mercy Marisol Flores, watching live sa Hong Kong. Joval Trinidad, okay, God bless always. Martin Aliling, good afternoon from Imus Cavite. Rumi Agsam, good afternoon. Alex Fuentes, happy Thursday. Pedrinya Ironman, tabiyaw ko akon Eloy, Mama Judith kag sa mga apuya. Mariel Popen, Charmel Inday, Kit kag Princesa Hercules. Alex Fuentes, Araman. Sherilyn Oro Javier, good PM. Chris Vilma Troyes, live East Barangay Estefania. Chris Vilma Troyes. Billa Jonathan, Mindal Lialto. Sir, happy viewing lang. Stay safe. Imelda Hamilo Bangguanga, mayong hapon. Ironman Pedrinia, tamiyaw ko lang, hadubanan Zone 6 ang mga ML Boys. Jongjong Negro, GM Aaron B-Boy, Kyle, kag Otoy-Otoy, nga bata ni Utong ni Ika. Mary Joy Camero, good afternoon. Didain Jonah, good afternoon. Mati lang ko ni while nagabisi-bisihan man. Okay. Si Krisha Blas, Jen Osisir, Araman, Monitor, Analin Abanto Bilanggoy, watching from Barangay Carolaan, Sitio Malayba, Guayni de la Cruz, monitor lang kami ni Porok Mang Kakalasag. Tamiyaw ko gali ako sa ang mga jogging sa Barangay Hadubanan, Zone 6. Bonbon Seryo, John Lloyd, Ayan Chokoy, Baby Toy, Tamoy, RG Boy. Kag ang pinakagwapang jogging, Tuntun, jogging na siya. Liberty Benitin, Obaldo, good afternoon. Rose Guevara, good afternoon. Aksyon Radio, monitor live, Alabang, Montelo Pasiri. Maria Ku, mayang hapon. Pelton Lipora, monitor kami Pasay City, God bless. Name Son Lindon Ravena. Aksyon Mar, gina-great ko, gali. Family Ravena, Ravena sang Zone 2 Barangay Handumanan, Bacolod City from Mularks, Ravena. Virgie Olpinda, Aksomar watching via FB sa Myselin Homes. Keep safe, God bless. Ruth Di Gusaba, Aksomar, monitor lang ko, salamat gid. Alright, araman si Yvonne Boyser. Good afternoon sa imo sa nga pag-monitor. Iban, balikan taraman tugadoy. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna
at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination City Hall Report. Bacolod City Hall nga balita liga ng mga barangay President Gonzales ginkalipay ang pag-improve sa implementasyon sang road clearing sa Bacolod. Action Art mayong hapon sa detalye please kabin. May nga po Nakson Marlon gin kalipay sang liga ng mga barangay President diri sa sunod sang Bacolod ang ginhatag report no sang validating team although hindi pa ini tapos kay why pa ni matapos kay mga March 2 pa at least mag-complete no ang validation process yung himo karon sang validating team headed of course ang DILG diri sa sunod sa Bacolod at least ang ila sa digin padala nga initial nga information kay Mayor Ping may pag-improve pa ang implementation o kon compliance ang city in general kon implementation sa road clearing operation 2.0 ang pagampalan. Now sunod diri sa kay Gonzales isa ini ka indikasyon nga nagpaninguha gid ang iya magkoptanan sa liga mga barangay officials sa ila sini madamo ng mga trabaho mga obligasyon pero gintinguan gid nila no na at least papatuman ini siya sa Marlon. Now sila hindi malikawan nga hindi man sila 100% since nga hindi lang man matungin mo no mablakaina nga hindi lang niya para sa mga vendors kundi ang road clearing nagalakit ini sa mga illegal parking kada mo na ang isa sa problema kay tipod talikod sa mga manugsaway balik naman illegal parking sa dalanon kamo na ang concern man sang tagsa ka barangay. Pero isa lang rin dito siguro niya nga bisan matampos pa man ang validation. Hindi lang niya actually purpose for validation. Kaya sila niya bisan matapos na ini on March 2, sige-sigihon paagi sa ila sa liga kag sa City Council of Bacolod paagi sa corporations of public magapadayon no ang pagpatuman sining mando. Yari ang palayag sa liga ng mga barangay President Councilor Lady Glis Gonzales. Naga-final validation ng subong until March Action Art. So for the past pila ka days nagupod man kita sa during the evaluation sa nagalibot sa Bacolod. Nakita gyud Action Art during nagalibot kita ang mga tanods in place may kagang nato ng mga obstructions na clear gid although natin di perfect no kay may gid pasaway pagid kaga may na for some other reasons hindi ta especially ang illegal parking na hindi nato ma-perfect gid but nag-hopeful kita na tanan no hindi lang si kapitan si kagawad ang tanod sa gid no ang atong road clearing team nag-work together para ma-improve na to ng atong rating for the evaluation. Continuous instruction art no so according sa evaluator ma-notify lang sila it might be every quarter sa may annual no ang evaluation nato. So palayag ni Councilor Lady Glis Gonzales. Buwas galingan lang may meeting man ang liga. Isa na sa istoryahan iling registration sa barangay. Parte naman niya sa vaccination program na may arasan niya pila ka mga indisimyo o kung na plano ng mga sistema nga ipatungan. Buwas ni may baluan kung ano gid ang maging resulta. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo kung una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung illegal parking ang paghahambalan, may nagpadala sa mensahe din sa aton with picture pa. Barangay Alihis going Kabog, may arada sang illegal parking. Bao may salakyan ko nung nag-parking illegal daho. Pero sa ato sa riyang otoridad, polo ba sidin-sidingin nyo da, illegal parking ko do. Panagin mo nota kayo na mga ka-aksyon ang natabo nga misencounter sang mga miyembro sang PDEA kag PNP dito sa malapit ini sa mall sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Masubo-subo dari nga balita kundi kagabigin report nga duwa gid ato batik duwa en sige na nagkalamatay. Subong hapon sa bahin sang joint
media briefing sa nga PNP kag PDEA ginsiling diri ni ginkumpirmar diri ni PDEA Chief PDEA Director General Wilkins Villanueva nga may isa nga nagdugang patay sa musalingon 3 na makaaksyon ang patay sa sining shoot out sa tunga sa mga miyembro sang pulis kag PDEA. Kundi kagabi ang duwa nga una nga nagkalabatay pulis, ika-3 nga napatay magkaaksyon ti way pamabalaan kon na pulis ini o kon PDEA. Subok-subok nga balita ni 3 gid ho ang mga nagkalabatay. Subong magkaaksyon sa nasilintarang Joint PNP PDEA press briefing nagapadayon. Dito sa bansang Campo Crame, bebe, pamatian tadi ang portion mga ka-action ho sang live, no? Press briefing sang PDEA kag PNP, abe, check tanay be, pamatian takon nano ang palayag sining duwa ka mga hepe, no? Hepe sang PDEA kag hepe sang PNP, aber. Ginawa na nilang ganyan. Si Villanueva Nisa, hepe na sang PDEA, direktor sa PDEA. Yes, sir. Ibig sabihin, masakit na yung tama sa kanila. And that's also, yan din yung angle na tinitingnan natin. Kasi, umaakyat na naman ang presyo ng shabu eh. Ibig sabihin, tinatamaan na sila. Ibig sabihin, nagiging scarce na naman ang shabu. Yes. Dumadami ang marijuana. Bakit dumadami ang marijuana? Dahil lumilipat na sila sa marijuana. Dahil shabu is now becoming scarce. Yes, so, ibig sabihin, yung sindikat... Ang status na sa illegal nga droga, no? Inausay-say subong sa nga direktor sa nga PDEA mga ka-aksyon. No? Gabi nulugay ng PDEA kag PNP sa kampanya batok sa illegal nga droga, diho. Sige, dapat di na masulit pa rin, di na madugangan pa, di na maliwat pa, hindi nga mis-encounter. Ang ginatawag nga mis-encounter dari sa Pilipinas, damo-damo na nagluluntad, nag-aksyon, ti ang ginalantaw dari nga rason, ang ginatawag nga wise ang coordination, kakulang sang koordinasyon. 541 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton, masamig na rekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga... Okay, sa dugang sila nga mga nagpadala sila sa mensahe. Randy Artiaga Santesas, watching from Manila. Si Pedrenia Ironman. Okay. Nabasa ko rin kina. Noel Amar, ginagreet niya lang friend niya nga si Vanessa Mayo sa Minnesota, America. Raymond Legaspina Pineda, guda PM Axo Marlon. Greet ko lang Lola Erlinda de la Cruz, kag ginagreet ko man sa tiya ko Arlen kag City Call. Salamat gid. Walma Inocencio Cabarles Axo Marlon from Welma, San Isabela. Alex Montesa, mayong hapon. Okay.
Patamiyaw ko lang familia Saludaris, Katigue, Rojo, Mogar, kag Clarito. Especially sa kay Guillermo Clarito, kag Tatay Fred Madrid. Maraming salamat. Noel Amar, sharing and done like, done sir. Sharing and likes done sir. Marlon, salamat. Patamiyaw ko lang sa mga taga Riverside, KBL 6, sa Barangay Handumanan, Zone 6. Kay Tatay Agi, kag Nanay Malia, sa mga bata nila, Bukay Bunding, nakapid ni Bad Boy, kapid ni Albino, kag kay Chan Chan, Melco, Joan. Alin sa kay Pedreña Ayornman. F. John Torosa, hello. Salamat kid. Okay. Thank you gada sa inyo sa mga pagmonitor. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsag anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Ang nga naman isa, nag-apat na. Ang nga napatay sa PNP Yapidia shootout. Namaning ginasiling panibag o makaksyon ni PDEA Chief Wilkins Villanueva. Dua ka pulis ang unang napatay. Ang isa PDEA agent, ang isa informant. Informant ay isa, di masabo-sabo ni makaksyon. Informante ang isa, di makaksyon. Oo. Unang napatay, dua ka pulis. Ang sunod makaksyon, katatlo, PDEA agent. Ay kapat, isa ka informant. So, apat na tanan. Ang nagkalabatay sining ginaaligal, ginapatihan namin sa encounter na nag-imulbar sa mga pulis kag narcotics agents sa parking lot sa fast food restaurant dito sa may Commonwealth Avenue, Quezon City, kagabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Antes na balikan ang ato sa nga patrol, nakahibalo bala ka mga ang pag-maintenar sa healthy levels sa vitamin D na kabulig ini sa pagpapagon sa ato sa nga immune system. Vitamin D3, importante nga mayari ini ato sa nga lawa. Balikan nga detalis ang report sa ato sa nga patrol with Action Jan Diaz Ason Jan sa balik nga report. Please come in. Sa bypass operation nakatapos ng Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit, sa mismo sa Puro Cagaykay, Barangay 2, Sulad sang Bacolod. Na-recover din nila o kanadakpan nila una ang duha ka mga lalaki sa ringgig kasan nila nga bypass operation sa isa dari ka Balay Action Mar. Ay ning Cagaykay, of course, kung nasagto ka sa area sa Barangay 2, dito sa may wala bala, dito ang piso may mga lapit sa mga pika-pika Action Mar sa coastal area na di nga sa Barangay 2, Diriman sa Sulad sang Bacolod. Ang duwa di ka man nakalakpan, actually ari di sila sa may backup to sining mga tanion. Ginakuan sila sang mga kinanglanon, mga medical requirements like abig na check up sila sang DRM, anti-size sa isolation facility sa police station number 2. Sila na yung mga nagladakpan ang naging kilala kay certain Romeo Imperial
21 anyos, kag si Christian John Andiado, 20 naman ang edad. Lunsay ni sila tanan residente sa nga puro Kagaykay, Barangay Dosolad, Sang Bacolod. Sa blotter report nga nakuha naton diri sa area mismo, naibalaan nga nadakpan ini sila nga duwa sa lipiti mo ang virus operation naging kasa sa nga BCPO, CDEO kag recover gikan sila posisyon kag kontrol ining mga duha ka dalagko nga plastic sachet kag may araanom ka mga gagmay man mga small fixed transparent plastic sachet sa nga ginasuspect sa Cebu. Kung nabasihan ang estimated weight sila nagadangan 11 grams kag kung basihan Action Mar ang Dangerous Drug Board kung DDV value ini nagadangat naman ang marketplace value sini sa masobra 70,000 pesos no Action Marlon. Sila nga duha ang ariti karon sa isolation facility sa nga station number 2 kana talalabas sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagupod kag pagbaligya sang illegal nga droga. Ginalabot mo naton ang tagpamuno sang BCPO CDU. Bera pa sila nga mga upcoming or may gina-follow up pa sila tubtob siniman nga mga tinion. Sa Action Mar, ang BCPO nagpayag nga sila preparado na sa pag-abot bisang bakuna o kung bisan pa sa pagpatigayon sa vaccination program diri man sa may sulad sang Bacolod. Kaya according diri kay Bacolod City Police Office spokesperson, Police Lieutenant Maria Liberty Hinjape, nga natastar na nilang ila security plan kung sa diin may ara nang ihamtang mga kapulisan sa tanang mga vaccination sites diri sa may sulad sang Bacolod. Kalakip man sa mga vaccination hub kung sa diin digto abi itiner ining mga bakuna Action Mar sa pag-abot man sa ni diri sa may sulad sang Bacolod, depende pa na sa schedule nga itala bisan national government. According diri kay Indiape nga bisan pa wala pa makabot og bakuna ang pre-vaccination plan program kag ang vaccination plan rollout program sa VCPO in terms of security plan Action Mar ang plastado na kag napresentar Manila sa Bacolod Emergency Operations Center. So matabol sa diri kung ang sa pag-abot sa bakuna kag ang sa pagbantay sa mga vaccination hub ang mga kapulisan gikan sa headquarters ng BCPO ang mabantay. Pero kung sa mga vaccination sites naman, dito na depende kung ano nga police station nga natungdan ang naka-cover sa inang area kung saan dito na hamtang ini vaccination site. So in general action, mga according diri kay Indiape, ang matabo, tanan nga kapulisan sa BCPO ang may aragid papel para sa patigayunon nga sa security plan nga gindihon sa BCPO kag Bacolod Emergency Operations Center. Sa pagsugat may nakaplasta naman. Pero in kaso por kaso Action Mar nga may kakulangan abi ang kadamuon sa kapulisan nga nagabantay sa naglaylain nga area kung may mga changes naka-on standby man ang Bacolod City Mobile Force Company para sa pagpatigayon sa augmentation and deployment Action Mar. Yan si Indiape sa tanong interview. Action Mar ari sa liwat si Ma'am Indiape sa aton nga interview nga po. Sa BCPO, kumusta? Sa action dyan, ang Bacolod City Police Office, sa pagpamuno ni Police Colonel Manuel Placido, handa na kita no, sa pag-abot sa aton na mga vaccine para sa COVID-19. Na-plastar na ang aton na security plan para sa vaccination kako ang mga personal naton in place na ina sila. Action Mar, batian ang konfirmasyon diri ni Police Lieutenant Maria Liberty Hinjape, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Sa totoong maka-aksyon sa mga panahon, basta mo sining panyempo dapat matuhom kita tanan all the time. Kaya mga kababainan, kilalakin ang kagatungat. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batalya sa Action na sa Bacolod Action Radio. Sa kay Sheila Alagos, good afternoon.
Raymond Legaspina Pineda, ginagrit lang Lola Erlinda kay Tita Arlene Untal, ginagrit ko man na si Ticol, salamat gid. More power, agamarito diri sa Bocruz, Dako, La Carlota City. Lida Zamora Yamagisi, good afternoon, watching from Tokyo, Japan. Amal ni Alex Baldavidgid, hasta Informanto. Vanessa M. Mayo, you probably knows my CC in Tangob, watching from you probably knows my CC in Tangob. Amo nagoro ginamin niya. Minnesota, God bless, salamat gid. Thank you Vanessa. Base kay mati ara katadara sa Tangob. Para sa una, laka palang balay taga-Tangob na kita. Jose Mongcal Torilla, thank you. Okay. Si Melchor Barao Carobines, monitor lang din sa Barangay 1, Hinubaan, Kagawad King Rombines. No? Isa sa mga lugar nga may manamit kag marimis nga kafe dara sa makilid sa baybay. Raymond Legaspina Pineda, grabe subong ang mga drug ba? Okay, amo na siya ang sitwasyon diri sa Bacolod. Iban nga balita way tabalabutan tutok sa Action Farming Line las 7. Top to balas 9 with Action Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition o kay Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Henevoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action!